Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa ato ng mga aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon niyang adlaw, Biyernes na kita, Enero 29, tuig 2021. Aksyon Hotline! Nagaguom na naman ang kalangitan kagabi dira sa syudad sang San Carlos, naglabot sa alert level 3. Matapos nga nagtaas ang tubig baha, bangod man sa pagtupa sang ulan. Ibaloon naton kung balas sa palibot sang Negros Occidental, may na-record man the same nga sitwasyon nga kahapon, te ang ginakabalakan tagani basta magtupang ulan, bisan pa man nga wala na sang bagyo o bisan wala pa sang bagyo, amo ang pagbaha. Take note nga ti subong ayuda ang ginahatag sa mga residente sa 3rd District, sa 2nd District, and even 1st District. Sang Negros Occidental, matapos ka ginigo sila nagligad to bla, no? During New Year celebration, mga New Year iya, nagkalabasa sila bangod sa pagbaha. Take question sini, san o pa mapauntat kag san o mapasiguro, ano matikang nga himuon, ang provincial government, siling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginahulat nila nga magtulutawhay ang tiyempo agod nga magpatigayon sang separado nga aerial inspection. Ano gid balang madalom nga rason sini nga nagaluntad na ini? Ti damo nagambal ti ang sitwasyon ni bangod sang lapnagon nga mga quarry operation. Ano man nabingi ang gwanta sang aton kabukiran? Kay halan yung kakalkal dira ang mga bukid. Sa tutuod lang, way ko sa nakita iban pagin nga marason, ini mga project ginapatukod. Nga sa diinting iban, nagaobra dira daw mini dam, nga dira lagi napalikaw ang tubig while nga ginakayo, halimbawa mga taytay, may contributory factor gimana, pero actually ang nakita ko diya nga dako gidi nga factor kun nga ang baha subong diri sa aton sa Negros daw nangin problema bangod sang kalbo na nga kabukiran kag ang pagpangkalkal no sining mga quarry operators. San o pa kita mahulag kun lala ng sitwasyon, hindi niya pwede no, nga i-replenish mo o kon maislan ng duta ang maging kalkal nyo da in just overnight. Pero dire kita karon sa pag-checkar sa pinaka-latest nga sitwasyon dira sa syudad sang San Carlos matapos nga kagabi liwat lokal nga panguluhan matapos nga ini sila no, ang naka-experience sa pagtaas naman sang tubig
sa mga creek. Hotline. Aksyon artay hupon checking in karon iya nga Biyernes nga presentation January 29 kita 2021. Good morning sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga via Facebook Live. Kag sumungman sa mga nagamonitor paagi sa aton sining nga YouTube no sa online nga presentation kag pag serbisyo sa Aksyon Radio Bacolod. Hotline. Sa mga listeners naman naton nga nagamonitor via on air, good morning sa inyo. Din ka man nga bahin diri sa Panay, diri sa Negros, sa Bacolod, Negros Oriental, kutob malabutan sa ngaton broadcast. Welcome to the show. Hotline. Magluwas sa sining update no dira sa may area sa San Carlos City. Ano pagid ang pilag ka mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Oy, maki-update man kita karon ha kay by the way, ang taga Negros Occidental kahapon may ara niya sang ginapagwa ang gobernador no nagperma na sang isa ka executive order nga naga-extend sang MGCQ no modified General Community Quarantine sa bilog nga probinsya until the last day of February. Hotline. Di Bacolod City, kundi magsala, kundi subong 29, ati kun hindi 30, ni basi 31, basi mapagwa man sa midnight sa January 31, si Mayor Bing Leonadia. Hotline. Anong pagid ang mga balita ta karon nga aga? Atensyon kamo kayong task force disiplina, grabe subong na ang mga operation nila, pero ma-check ko karon kung sa sining pag-massive operation nila, tipilagid ang nagkaradakpan na. O, kay do kadamo man sa makita, tabisan sa downtown area, nga way nagasuksok sang face shield kag face mask. Naglabot na isa kagatos, ang latest nila nga operation. Hotline. Check karon tanak karon dugay-dugay. Now, as to sa vaccination program, sang Bacolod City, isa ini sang ginipreparahan ta, although ang balita, nga by July pa posible mag-aabot na diri sa Bacolod ang vaccine. Hotline. Pero subong amat-amat na nga ginahimo sang city ang pag-inform kag pag-educate sa public. In fact, why pagani gid yan nagguluwa no ang taga EOC, ang mga doktor nga mo niyang kinanglanon gid nga mag-eksplikar hindi lamang sa publiko, kundi sa mga opisyalis sa barangay, mga personnel sa barangay, nga mo ni sila ang magabulig ka mangin frontliner liwat sa information and education campaign. Hotline. Di kahapon, initialigin plastar na sa liga ng mga barangay ho, ang kaundan sining registration form. Ara pa lang sa registration form. Ang registration form, ipasaysay tanak cross doktor, ngara sa EOC, kung ano inang kaundanda, anong ipanghamtang, nakipag-intindi ko luwasin ng registration form, kung ikaw interesado nga magpakigbahin para iya sa vaccination program, dapat nga may ara kapermahan nga consent letter. Hotline. Ano pagid, oy, fake news, hindi gin malikawan na. No? Hindi gin malikawan. Diri gani sa sudad sa Bacolod na matamat naman subong, may mga nagatulubo-tubo kag nagakabunag nga mga grupo, no? Nga nagapakilala ti sila ini ang mga defender of Bacolod noon. Tilaban galing ay dumapauli sa politika. Hotline. Galing ti amo ni ano pa ekspektaron naton because next year kung kaluyan madayon ang eleksyon ti eleksyon na sunod ya tuig patay bala pagtunga-tunga sining 2021 ang ginaistoryahan na ni parti politika kag linyahanay sang mga politiko. Hotline. Among inaso parang pilang kamadalag ko ang mga balita nga aton tutukan karon nga aga nga relevant sa aton sining nga pagpangabuhi. No? Amo nang mga talakayon naton kag kung may tiyempo pa karon i-update ko man kay Sir Winnie Sancho after nga nag-meeting sila kahapon, although si Akson John Diaz initially nagkaistorya na gid man sa iya pero ipaplastar ta kung anong resulta no kay
para sa mga grupo, sa mga mamumugon, kag representante sa RTWPB, rationably gid o may reason gid subong nga ini sila ang magduso sang ginatawag nga wage hike, no? Pagtaas ang sweldo sa pribado nga sektor. Action Hotline. Mga ka-aksyon ta, pwede na kamo magkapadala sa inyo sining nga mga mensahe sa aton sining chat room. Available dira sa Facebook live naton, dira mayara sang comment section nga pwede ninyo padalan sa inyong mga mensahe. Feel free ha sa pagpadala anytime, no? Para at least mabasahan tayo na karon, kag lang koy na ang inyo nga mga greetings, no? Kay isa-isahon ta na sa kutob sang aton sining nga masarangan. Action Hotline. Kay importante may baluan ta, no? Kung anong inyo sining magkomento, mga reaksyon sa aton nga mga topiko nga ginatalakay karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:16 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad antes sa mga pila ka mga topiko kag mga balita diri sa lokal. Unahon ko lang either si Mayor Rene Gostilo sang San Carlos City kag Dr. Sipar Gerhard Kailian kay gusto ta i-update bala kuna no tong natabo iya sa taga San Carlos City. Take note nga may pila pa to ka mga residente last time. Ato bala ang nagkalawasak kang nagkalaanod gid ang balay nila nga ginatatap gihapon sang gobyerno lokal sang San Carlos City ti ambot kon nakabalik na sila to kay magpatukod ka balay subong kuno ay kaya kwarta hindi dali-dali lang nga alangan na karon mo obra kahayob-hayob, no? Kag kun may hayob-hayob kagid man alangan mo ibalik dito sa lugar nga kapin pagi ditong ara naga-star sa kilid Taytay. Action Hotline. Na kay kabudlay kag karisgo nga nakita na gid ang sitwasyon dito iya sa area sa San Carlos City. May isa dito ka lugar kabarangay nga ara sa Dalom Taytay ang mga residente o ti wipe out na mo gito sang sa ila sang mga nahalitan bangod sa sining pagbaha nagligad nga mga sinimana, no? In fact damo gito ang why expect nga maawas ang tubig sa creek sa sapa kag magkadto sa ila mga balay. O kita mo nagsalasala kag may na istorya ko taga San Carlos, nga sir, hindi ka intindi bisan ang rescue mo. Kung diin sila dapit mauna, timakon mo na to kung magbulyada dulhog ang tubig. No? Kung magbulyada at dulhog ang tubig, galin sa bukid, pagkadto sa balay mo, okay lang na permiya kung kwan ka, okay lang na iya kung why ka katulog. Ngayon na lang hindi mahamuok ang katulugon mo. Pero ang malain sila kung kaagahon, nga inang hamuokin ang tulog mo ba o kadelikado? Online sa hotline. Pero unaw naton karon yang aga to update kay kagabi nagabot na naglabot sa alert level 3 ang advisory sa San Carlos City RRMO, pero hibalo naton nanong latest may mga forced evacuation or preemptive evacuation sila ginpatigayon kagabi. Kag kumusta na ang sitwasyon karon nga aga? Joining us over the phone is Mayor Rene Gostilo sang San Carlos City. Mayor, good morning. Si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art, no? Action Radio Bacolod, taga San Carlos, may nga sa inyo tanan. Aha. Mayong buntag, Mayor, kay i-check lang namon tani, kumusta da ang sitwasyon? Anong latest after nga kagabi naglabot sa alert level number 3 ang inyos ni nga advisory sang CDRRMO? May preemptive evacuation kagad Art, yun pa-monitor namon ang kuan ang lower portion sa Barangay 1 katong ginbaan nga naglabot gyud sa naglabot gyud bla sa sa above waistline. Nakasulod-sulod mga tubig kay lower ground na siya lower ground, so medyo nagsulod man gid ang tubig sa about 5 inches. Okay.
Aha. So sulod gid man gali. Kasulod tro gamay nga portion and ginapadadaanan namon truck kagabi sa halin sa CDRRMO Okay. To monitor kung there is really a need for evacuation. So at the time nga nag-overflow na siya gamay, medyo nagkalma naman ang ulan. So we were also monitoring sa ulan sa bukid, Okay. naghinay naman. So, but around 10:30, nagka-decide kami nga hindi na lang mag-evacuate kay Okay. medyo nagkalma na. I see. Good news ina, Mayor, at least wise ang preemptive and forced evacuation. Yes, wala gid na tabo nga evacuate. May iban man, may fear nga evacuate, hindi ta na mapunggan. We just assist them. So bali ato ang mga nagbatyag hadlok iya kag nag-decide nga magbiya sa puloy-an nila, din sila to nagkaladto, Mayor. Kagabi kuan gayon pamangkot ko kuan ang iban ara sa barangay hall pero dali lang nagbalik man dayon I see. So grabe no ang epekto sa una sang sadtong last nga pagbaha. Subong at least ang tao do alerto na nga kung may ara gani sang pag-inulan sa bukid, pag-ulan da sa inyo, at least sila mismo iyang aware na nga kung kinanglanon galing nga magbiya sa puloy-an nila, guro ka prepara na sila nga daan pagtupa pa lang sa mga sang ulan da sa inyo, Mayor eh. Amo gina matabo action art no ang tao tungod sang trauma sila sang baha. Pag ulan kagabi, kusog-kusog man gito ang ulan kagabi. Okay. So amo na gatabo, wala gid tulog ang mga tao, gabantay gid kung mag-overflow ang sapa. Yes. So, pasalamat kita. Thank you, Lord, nga at least gin-save ang San Carlos para naman sa evacuation. Kabalo kita nga kabudlay nga daan pagid lain nga sistema. Sumong kung mag-evacuate ka sang imo pumuluyo, may ara pa sang ginakabalakan nga kinanglan, may health protocol, may ara sa pagpain sa kada pamilya kay bangod sa threat sang COVID-19 man. No? Anyway, atong last time, Mayor, nga mga naapektuhan ba lang ara sa eskwelahan, nakapauli na to sila yan, no? And all of them gin-allowed na to sila nga magbalik sa lugar ito nga bahaan? Sa subong action art, ginlantaw ko ang government property, daman sa Medina, daman sa mismo nga sa agri-center naton kung di lapit nga pwede naton nga mabuldos kag inmuon ta inahinay ta lang inmuon evacuation site. Relocation site. Okay. Yes. Aha. So dito ni sila i-plaster, subong ti ara sila gihapon ginatatap dira sa eskwelahan. Yes, sa eskwelahan sila kag gina-plaster pa namo kung na din. As far as equipment, ara naman kita kay nakabakal ang city, brand new bulldozer. Okay. So magamit na, timely na kag magamit na nga pag-develop sa property kung may makita na kita for relocation site. Okay. So anyway, good luck sa imo dira, Mayor. Ang advisory mo na lang guro sa malabutan namon, ang mga nagamonitor sa Facebook, kag subong man sa amon sining nga signal, mga taga sa San Carlos, ano ingi mo sini advice sa ila, no, especially nga ti subong may laninya pa nga nag-epekto sa aton. Sa subong, advice ko lang sa pumuluyo diri sa siyudad sa San Carlos na let us be vigilant. We will keep on watching kung mag-ulan na gani. Like natabok kagabi, wala tulog sila. Unfortunately, no? Wala sila tulog. But again, may na siya tumbangod kay kung gulpi lang naman magsulod ang tubig, at least matapa kita. Okay. Pag maka-evacuate kita. Aha, ang importante di bisan apektado kita sa mga evacuation, waay sang mabutang nga kabuhi sa risgo, Mayor. Amo gina pinaka-importante art nga
wala loss of life. Total, ang gamit na kung makakwarta kita, makabakal man kita. Correct. Ang daan may mo pa branyo. Aha. To na ako may kwarta ka na. No galing kiti. Sang sa kabuhi, hindi mo na ang babalik, iway kabaklan isang ginawa o kung kabuhi isang tao nga ginalibod mo. Ang malipay sini, purinarya lang. Oh, correct na. Anyway, pero mayor sinibla kundi nagainulan bangod sa tong pagbaha. May ara kita latest nga ginimo nga assessment kung ano what was the reason of that. Bala may mga sa babaw to ninyo nagkalakalbo na o kung ano man ang bukid. May mga latest kamo nga ginimo nga assessment. So far, nakita naton kuha na gito nang hindi na gito mapunggan ang tubig tungod sa kakusog sang ulan. Sa ulan. Okay. Sa ulan gito tungod sa continuous nga ulan kusog pagit daw ang volume of water hindi na gito mapunggan. Aha. Sige. Mayor, regard sa imo Inablos mo kuno si paring Basti Girhin, no? Sa kabangkalan ni siya. Gamonitor siya regards kay Mayor. Natiyo kagali Mayor. Salamat kid sa tempo. Salamat ma. Good morning. Good morning. May aga sa inyo. Salamat. Action Hotline. Ayos Mayor Rene Gostilo sang San Carlos City, Negros Occidental. So at least bisan pa man nga naglabot sa alert level number 3, may 5 inches nga gadalumon sa tubig nga nag-awas nagikan sa sapa. May lagay nagsigisiging pagtupa sa ulan, no? Pero indikasyon ina nga dapat mangin alerto ang taga San Carlos City nga ti kon matabo liwat nga may ara sang madamol nga ulan. Kabalo ka bisan localized thunderstorm, may tendency nga madalain na o magadalain na sa maulanon nga panahon o kung tiempo. Ti kon magtupa gani ang ulan, kag makita ninyo nga dito sa bukid, damol na, no, kag naglawig, inoras ang pagtupa sang ulan, alerto gid dapat. Action Hotline. May pila ka mga residente, suno kay Mayor Gustilo nga ti para man sa ila for security purposes, sila mismo ang nagbiya sa ila puluyan, may nagkalabilin lang abing nga miyembro, pero ang iban dito, bangod sa Trumagro, kadlok bla, ting iba nagkadto sa barangay hall, kang nagpanilag, nag-obserbar, no? Pagkatapos nga nag-ugdaw o naghinay na ang pagtupas ng ulan dito sa mga nabukid nga bahin sa San Carlos, te amat-amat naman sila nga nagbalik sa ilatag sa ka mga puluyan. Isa ini ka magaserbi nga ay opener sa tanan nga mga local government unit nga dapat subong ang aton sini nga urban planning. Ang plano kung paano naton iplastar ang mga waterways, paano naton iplastar ang mga drainage system, paano naton i-regulate ang mga nagatulubo-tubo nga mga subdivision, amo na dapat subong no ang tutukan sang tagsa ka mga LGU. On top of that, kinahanglan nga ini ang problema sang ginaaligar sa iba niya nga mga LGU, kapin pa sa 3rd District. Ang mga ginaaligar nga operation sang quarry, please, aktuhin nyo na. Kaya tiyo manog isak bulan na ang nakaligad after ng ginigo sang una nga baha ang area sang Victorias, no? Tilantawan niyo bala, budlay niya magamuni, no? Budlay mo ning sitwasyon nga bisan way bagyo, iya gabi naha kita. Ang akon challenge sa tagsa ka mga LGU, himata niyo man, kilala niyo man, friend niyo man, supporters niyo man sa politika, kung matuod gid man ngang quarry operation, isa sa mga reason kung nga naglala ang problema sa baha sining mga lugar, hindi nyo napagulata si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga maglibot na kaglantawon ang lugar nyo. Kamo mismo na lang, maluoy kamo sa pumuluyo nyo da.
ang quarry operations tuod lang may ara gin man na tuon nga nagasulod sa kabansang gobyerno mo, no? Nagabayad gin man na sila. Pero ti ano ang aton mas pasulabihon? Ang income nga nagasulod sa LGU, kag tugutan ta na lang nga sige ni ang pagpangguba nila, pagpangkutkot, lantaw ba lang mga bukid nga habakon mo yung kalkalon mong bukid, no? Ikalkalon mo sa mga bakoda, ihakuton sa mga tracking, ibutang pang feelings dalan, kag ano man nga project, at the end of the day, ang gagwa, gariplenish tuod, no? May nagabulos nga mga duta, pero ina siya, amo ang duta nga nag-erode, no? Halin sa malapit nga lote, kati ko na tawon mo yung buwaghag na siya Action Hotline. pila ka tuig ba nakagtubuan na sang pakol? O, kung mayara, ginman sang magtubo nga kahoy, guro, pilang nahot, kag kung may magtubo, ginman, antes ina magpag-on, kag makabulig, pugong, no, sang mga nagahagunos, nga tubig galin sa kabukiran, pila pa na yung katuig, kag magdalag ko. Action Hotline. Ikabay pa, iniya dapat may ara ni siyang madasig nga pag-akto, no? Kag ini challenge man sa tanan nga mga government agencies, DENR, no? Kung paano nyo dira monitoron ni, kag paano kamo magtrabaho dira sang inyo sining responsibilidad, because ti sa inyo man ni, ang monitoring di, inano man, mga taga-DENR ni kung kaisa, sorry hindi man tanan, pero dapat kamo ginangkut-kuton nga amo ni nagkalanabo kag nga ginalaw ginahatagan permit, that includes sa mga LGU nga may salabton man kamo. Ti gusto nyo nga mga tao nyo dira, mga residente nyo magkalalumos nga bisan way bagyo yaporti ang baha. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pinoy Squad. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kung Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsay at mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupad kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:47 na. Oy, may iban ako anay pila ka maminsayang inugin na padala karon nga aga. Good morning kay paring Basti Girin. Thank you for listening. Elizabeth Malaka Gamala. Good morning man. Keep safe always. God bless us all and more power to Aksyon Radio Bacolod. Siling ni Richard Derikito morning. Gamonitor siya from Silay. Christine Minies Villalobos. Good morning. Sa tanan nga mga members ng Energy Fans Club. Halin sila sa Barangay Pandanon, DSB. Okay Edgar Tanaya, halin sa kanto ni Barangay Gatoslao sa Tigmaya, nagamonitor man. Mary Ann Lipalam, niya good morning sa maulanon nga aga. Negros, stay safe and God bless. Salamat kita sa pagmonitor, Mary Ann Lipalam, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo nga ara dira sa Minnesota, sa Pungsod Amerika. Kay Alex Fuentes, Lito Dayap, Jo Marie Alijo, nagamonitor man si Manjo Arniho. Ara siya subong gamonitor sa Talisay upod kay Alexander Gilaran Umbion. Thank you Martin Aliling, morning man. Verbo September, Mary Grace Eugenio Fermin, Jerel Marandi Gadudo. Ang iban karon naman dugay-dugay ayo lang ko ha. Alas 8:49 na sa gihapon Aksyon Hotline ang inyong ginapamatian upod kay Aksyon Art Tayhupon. This time, maliso lang ko very quickly diri sa Bacolod City as we are waiting sa EO sang Mayor, Executive Order ni Mayor Bing. Gati ako yung expected ko ma-extend naman kita another 1 month for the MGCQ status. Nga gina-expect agin man, much better nga magpabilin kita sa MGCQ compared to other areas and LGUs nga gin-recommend sa National IETF, ginbalik sila sa GCQ. Now, RI, istoryahan tag karon nga aga kay
at least ang city government of Bacolod now is working towards the vaccination program. Ang vaccination program, importante ini, ako nagabulig, nag-encourage gani sa public na dapat pamatian ta ang mga authorities, ang mga expert, ang mga doktor, nga naghambal nga ti mas importante panumdumon tagid nga ang vaccine is safer than COVID. Kahapon may mga meetings na ginpatigayon sa mga barangay officials. Gintalakay na ang kaundan sang registration form. Pero karon nga aga ipadalman ta na kag we will allow the member of the EOC nga maka-explicar sa Bacolod noon kag sa mga tagpalamatita because you know ang registration form ni is uniform all over the Philippines. Isa lang ni kakopya nga ginpagwa mismo sang DOH. Online sa hotline. And joining us this morning is Dr. Chris Surungon, member sa Emergency Operations Center of Bacolod City. Grabe, maning dedication niya kag ang timpo niya tanando rin na lang naka-focus man to help the LGU Bacolod sa away kontra COVID-19. Dr. Chris, welcome sa Action Radio Bacolod. Si Action Art ay hupon live kita karon sa Action Hotline, Doc. Yes, sir. Action Art, mayong aga sa ating tagpalamati, mayong aga sa ating mga frontliners, mayong aga Bacolod. Good morning. Salamat sa time kag ako personally nagadayaw gid sa imo. Although nga first kuning interview sa imo sa program, kabati ang imong ngalan halin pa sadto. Nabatian ko na kag ikaw ang isa sa mga frontliner dira sa Emergency Operation Center nga nagatrabaho gid. Salamat, by the way, sa imo tiyempong gindedicate for Bacolod City and for Bacolod Nondok. Ma-update lang ko ay, nano ang mga meetings nyo kahapon? Kay ang barangay kahapon, actually na-interview ko si Liga ng mga Barangay President, Councilor Lidiglis Gonzales. And according sa yati, initially may maginistoryahan na kamo parte sa registration form, no? Ang iya sining orientation, kung anong kaundan sini. Ano ni siya, Dok, ang registration form, magin-orient naton kahapon sa mga barangay officials naton? Yes, no, salamat din, Action Art. So, sa kagapon, sa aga, ng mga alas 8 siya, nagsinapto kita sa ating mga kapitanes, no, nga gina-consider natin, ano sila ang pinaka-importante gid mga membro sa ating Emergency Operations Center kay sila ganyan nag-aatupang sa ato ng mga pumuluyo, no, sa ginatawag natin mga battlefield na tungkol sa COVID. So, ato din share sa ila, actually, sa liga din na simana, nag-meeting na sila sa Councilor Inoy Novero, ang chairman sa atong vaccination centers. So, dito, ginambal na nadaan sila nga magsugod na sila pang survey, no, sa ato ng mga pumuluyo sa kada barangay, sa interesado, voluntaryo nga magpabakuna. Okay. So, sa kagapon na meeting, ato din share sa ila, ang soft copy, kag sa next week, ang hard copy sa ila ni nga. So, sa registration form na ini, ginasugudan tara subong ang pagpalista, no, sa ato ng mga pumuluyo nga interesado nga gusto magpabakuna, no, kay pagkatapos sila sa ilang registration, amo na ang basihan sa ato nga Community Action Art nga screen kag para lang taon kung sa din sila nabilong sa ato nga prioritization. Once na ma-screen naton kag na classify ta na kung ara sila sa unang priority, second, third, fourth, fifth priority, at least pag-abot sa aton nga bakuna, ready na sila, no, paghatagan. Plus, pagkatapos natin ang screen, makandak pa kita sa ginatawag natin ng medical examination, no? Okay. Further interview. Kay bala mo, ang ato nga ginasiguro sa ato nga vaccination program, siguro doon pa siya na safe, sure, and secure, no? Okay. Kasi ang ato ang instruction din sa ato nga pinalanggang niya nga si DFA, nga ang ato nga programa sa bakuna, una, dapat maintindihan din sa pumuluyo ang benefits sa bakuna. Dapat maintindihan din nila kag ma-acceptar din nila wholeheartedly ang pagbakuna. No, kag ikatlo, nga paghatag sa bakuna sa ila, ini siya safe. No? Safe kid katama. So, amo gina ang instruction sa ato nga pinalanggang ang mayor. So, that's why kami sa COVA Council, amo gina ang amon nga ginatutukan ang safety sa pumuluyo sa Bacolod sa sininga vaccination program. Actually. Yes, very good kay at least ari ka, Dok. Kay bisan ako gani personally ginpamangkot ko sa akon asawa siling nga
mapabaksin ka if in case nga ka as a media, as a broadcaster, basi hatagan man tiempo nga kamo pamagkuton o kung pamagkuton sa listeners nyo, willing ka magpabakuna, bisan ako sa primero, Dok, nakapaminsar ko kapila ka beses kung ano man, mapabakuna ko. Ano bala ini ka-importante ang bakuna? Now, let's go into the details. Kay, mayon kay, at least kay pamati ang bakulod nun. Dok, how safe, how secure amo nang ginahambal mo? Kag ano ka-importante ining bakuna nga at least bisan sa July pa mag-abot, ready kita nga taga Bacolod. So ang basihan natin sila Action Art, katong doon naman kita sa atong mga childhood diseases, no? Nagsugod na siya sa tuberculosis, polio, measles, diphtheria, pertussis, tetanus, no? So, ina siya mga balatian, sang gamay kita, nakapabakuna kita. Na, ano na notice natin, so nagpabakuna kita sa gamay kita. Bigla yun ang mga kaso ng ina, tanana naglubo. Subong ang polio, duwa na lang kapungsod sa bilog na kalibutan ang may polio cases. So, ang polio, who knows, basi before the end of this year, ang polio among ikaduwa nga sakit na may eradikita sa bilog na kalibutan, next to smallpox. So, ang ating mga kabataan, na subong nagpinigulang na kita, na wala man takaagi diphtheria, pertussis, tetanus, wala man takaagi measles, wala man takaagi tuberculosis, wala man takaagi polio. Nga, wala ta na naagyan tungod, nag-avail ang atong mga ginikanan sa ginatawag natin ng pagpakuna. Now, sigurado natin nga diri sa syudad sa Bacolod, kami na miyembro sa COVA Council, tanan nga research studies ang clinical phase trial 3 sa tanan nga bakuna nga maging available sa market, sa merkado, ginatun-an na sa atong eksperto. Ara na si Dr. Romela Tipris, ang atong infectious disease consultant, ara na si Dr. Marco Salvador, si Dr. Gayari, si Dr. Erin Miratlor, katamaan sa miyembro sa atong COVA Council mga doktor. So, isa-isa ginaton inalagtaw ang resulta sa ilang research study. Anong adverse reaction? Ano ang side effects? May napatay bala sa paghatag sa isang bakuna sa ibang nga pungsod? Okay? Ano ang safety? Anong efficacy? Tanan-tanan sa action at pinagpunan ina. So, sa subong sini, ang isa pagit nga critical na ginalantaw natin sa pagpili sa ating na bakuna, amo ang pag-issue sa gobyerno sa ginatawag nila nga emergency use authorization. Ato lang tawon, tanan na bakuna, emergency use. Kaya kung lang tawon mo sa tutuod na clinical trial, sometimes a vaccine can be produced in 5 to 10 years. Pagtungod may pandemya kita, tanan na pungsod sa bilog ng kalibutan nag-agree we need to develop the vaccine ASAP. And as such, nagapangayo sa mga pungsod sa emergency use authorization. So anong sila sila? Ongoing pa ang research, ongoing pa ang pagtuon natin. That's the reason why sa ating registration form, may pirmahan ka na nga bahid nga ikaw mismo voluntaryo na nagapabakuna. That's why wala na siya pinitay Action Art. That's the reason why ang syudad sa Bacolod magalunsar sa information education drive para sa pagbakuna. So kagapon na meeting, naumpisahan na natin ang paglunsar sa Information Education Drive, ang series of training ay conduct natin sa mga kapitan, sa mga DHW, sa mga PHERS, kay sila ni ang maatubang sa mga pumuloyo, sa mga purok, sa mga sityo sa kada barangay. Sa kasunod semana, aton man pag-meet ang KDP, kag ang NPC, para at least maging partners natin ng inyong grupo, mga amigo kag amiga natin sa media, kiranlan na ang ginahambal natin ng informasyon, amo ang tuod, amo ang sakto tungkol sa pagbakuna. So, ano lang pala action na mong interview mo si Mayor Bing, ang termin niya ginahambal, hindi kita mahadlok sa bakuna. Mahadlok kita yan sa COVID. Si COVID yan, tuod yan ang damo na yan napatay. Hindi sa bakuna nga naging pili ni Mayor na kag hindi ko may dyan sa COVA Council ni AstraZeneca, there's no proof of death. Okay? Sa ilang bakuna, wala pa siyang may napatay. So, that is to say, relatively safe based on the study and based on the data na nakuha tayo sa sininga bakuna, sometimes di siya ka-safe para sa ato nga pumulayo. Galing, sigihon ta pang pagpaspat sa mga datos, sigihon ta pang pagpaintindi sa ila, para sa ating information education para ang gusto sa pagkapot sa bakuna, akitaro nila, intindihan nila kung ano ina. Yes, importante ginina, Doc. No? Pero, subong as part of this study, I understand, is the prioritization, no? Kung sino yung dapat i-prioritize.
Dok, kung naka-establish na kita, anong mga edad sino dapat, mga frontliners bala, city employees bala, why pa kita naka-establish na kung sino ang dapat gid i-prioritize? At sa subong sini sir sa aton POVA Council, may ara na kita nga listahan nga gin-recommenda sa kay Mayor Bing. Alas 9 in punto na. Man sa unang ginapanawagan na tunoy, saan pa ni maabot ang makuna, saan pa ni maabot ang vaccine, kay importante ini, nga hindi kita malatnan, nga hindi na maglaptop pa. Ang lain pagit sini, kay amo ni ay. Subong kundi may bag-o pagit nga variant ka naguluwa mo. Doc, sorry gid na utod ang aton niya. Yes, sir. You were saying kay na may listahan na? Yes, sir. So, subong sila, sir, nakita sa listahan sa prioritization. So, Okay. sa aton nga registration, ang aton instruction sa aton mga kapitanes is tanan nga 18 anyos pababaw i-registro. Okay? So, ang kutob sa maging 18 years old by September 2021, i-registro. Now, ang aton nga sa subong sila prioritization, even amo man ni ang listahan kag pag-prioritize nga girekomenda sa Department of Health, ang ara sa una sa listahan naton amo nang ginatawag naton mga frontliners. Okay. So, priority number 1 na. And then pagkatapos sa priority number 2 naton, amo na mga vulnerable groups naton, amo na mga katigulangan. Okay? Then pagkatapos sa mga katigulangan, ay ikatlo sa atong prioritization, amo na ginatawag nato mga marginalized sector. Ano na marginalized sector? Amo na sila ang mga hindi kasarang magbakal sa mga bakuna. Amo na mga pigado naton, no? Pumuluyo sa syudad. Ang ikaapat, amo ng edad 18 hasta 59 na hindi included dito sa senior citizen kag hindi included dito sa marginalized sector. And then ang last naton sa prioritization naton amo ang atong mga uniform personnel. But as to sa kalawigon kung saan utapuson yung vaccination program, why pa na set up kung bala within this 2021 makumpleto na ining target naton kag pila gid Dok ang gina-expect nga mabakunahan sa Bacolod? Ang aton na target, no, as per advice that amuning ginambal per Mayor Bing, we will target 100% of the Bacoleños to be vaccinated. Okay? So 100%. Wala kita may ibilin na hindi mabakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Ikadua, kung kapamangkot kita sa timeline, sa subong sini, may ara na kita assured na 660,000 doses. Ikan sa AstraZeneca. So yung 660,000 doses, i-divide mo siya sa 2, 325,000 na pumuluyo, assured na sila iya na may batunon na bakuna sa maabot na third quarter sang amo nga tuig. Okay, now, ang question pa na lang ang ginahulat subong, of which ang POVA Council, ang senior na gahulat, ano ang pag-deliver sining 325,000 diri sa syudad sa Bacolod? Yes, oo. Okay, ipadala na bala sang AstraZeneca tingog o ipadala nila bala batch by batch. Pero ang tinutuyo naton, ang ating nga projection is hopefully kung hindi siya matapos sa 2021, hopefully by 2022, matapos gid naton ang pagbakuna. Kag ang ato ginaayo sa aton nga AstraZeneca nga supplier na initan na nga bakuna nga ato gin-order ma-deliver nila sa 2021, kag ang aton projection matapos pa ini pagbakuna sa isa ka bulan. Yes, no, very good. Kay isa pa sa mga consider that of course may mga temperature requirement may mga gamiton kita nga freezing equipment, pero subong ina nga set up kag preparation niya okay na. Amo nang tahom sa aton dito sa syudad sa Bacolod, no? Kay tungod sa POVA Council naton nakita nga set up sa aton vaccination centers. Okay. Kaya ilang vaccination centers, ang logistics required nila na plastar naman. May arat naman kita nga ang namin pag sa pili nato nga bakuna ining AstraZeneca Action Art. Ang iyang nga temperature is only 2 to 8 degrees centigrade. So, pag yun lang yung palaging butang mo sa freezer, sa sunod sa imo refrigerator. Okay. So, that means to say, hindi pa rin mga komplikado sa ginambal nato ng mga Pfizer. Kaya Pfizer, yan, negative 60 to negative 18 degrees centigrade. Sus! Sinag-specialize nila sa mga freezer. But nevertheless, may ara na kita na-identify nga pulo ka vaccination centers. Tanan nga vaccination centers na putangan na sila sa ilang corresponding storage facilities para gusto ang potency sa aton nga vaccine maproteran hindi siya mauyangan kag ina siya mahatag siya potent sa aton nga mga pumuluyo. Kagapon man no na ginadayaw namon ang offer no sang bulik sa atong mga private institutions, mga private schools diri sa syudad sa Bacolod. Ang University of St. Lazare, no, nga ginapangunahan ni Brother Kenneth, kag ang aton nga West Negros University, STI, nga ginapangunahan ni Sir Ryan Mark Molina,
nag-offer sila nga pwede naton magamit ang ilang mga gym, ang ilang mga facilities sa ato nga pagbakuna. Okay. So sugo nga aga, may meeting man nga pagaywaton si Councilor Inoy, ang committee niya sa vaccination centers. So ini nga offer sa ato mga private schools, ilang i-consider sa aton nga pag-identify sa mga additional na vaccination centers. So sa subong sa ni Action Art, Yes, may Doc. pulo kita ka vaccination centers, kagang pulo ka vaccination centers nga na magabakuna sa 1,000 kada adlaw. Aha. So kung mag-1,000 kita kada adlaw, we are targeting 10,000 to be vaccinated per day. Okay. So if we have 325 doses in 32 days, na kompleto naton ang 320,000 nga pumuluyo nga mabakunahan. Baw ka mo gali dapat manisang i-utilize naton nga mga kung anong tawag sila, vaccinator, ina ma-inject sila. May ara na kita gamiton. Kag sino ining gamiton tanga mang pangbakuna, Doc? Nakatahog sila sa Action Act, no? Yes, may ara kita na sa mga, may ara naman kita na daan sa City Health Office, sa atong mga barangay health centers, no? May mga midwives kita sila, may mga nurses kita, may mga doktor kita. Sa subok sila, nagpadala kami sa sulat, no? Sa atong mga Philippine College of Physicians, sa atong Philippine Medical Associations, sa mga deans, sa mga lain-lain, mga eskwelahan, diri sa syudad sa Bacolod, sa mga deans ng nursing, kag midwifery, kag sa College of Medicine, kung kapangayo kita bulit, hindi lang sa ilang mga clinical instructors, hindi lang mga doktor, pati na ilang mga estudyante, nga may kapasidad na nga magpabakuna or maghatag sa bakuna during this particular vaccination program natin. Okay. So, sa katahog sa meeting kagapon, kay Ining Noxelia, sa mga private institutions, sa mga colleges of nursing, colleges of medicine, ilang mga king-commit nga kung pwede, kag matagan oportunidad ang ilang mga estudyante, kag ilang mga nurses, doctors, ilang tag sa kaskilahan, ilang man ini nga i-volunteer sa ato na vaccination program. So, kanami, no, kay ang spirit of volunteerism bala Action Art, kasi nga pandemya, pag sa pagbuli sa ato na syudad, para give sa ato ng mga Bacolenyo. So, this is very good development kag ini ginatayaw gid sa aton nga pinalaga nga mayor kay tanan nga tawo nagabulig, no? Nagabulig kay di kabalo sila nga kumadula na ning COVID mabalik na tanan sa normal. Gani man. So I know that this time nga ginatag ko sa imo is not enough no para ma-explicar ta ini tanan. Hopefully in some other time liwat kita nga mag-guest diri kag makaplastar kita istorya dugang to inform the public, which is amo nang main purpose kag objective namon o diri sa Action Radio Bacolod to help sa mga authorities ta painsyende sa pumuluyo. Doc, anyway, salamat gisa time. Hopefully makatawag kami liwat sa imo para nga makadiscuss dugang partitioning vaccination program, Doc. Wala problema, Action Art, anytime. And just text or ring away. Ang aton na gid nga i-remind sa aton mga pumuluyo habang kahulat sila sa pagbakuna, no? Please strictly enforce minimum health protocol. Paggamit ng face mask, paggamit ng face shield, paghugas kamot ka, pag-obserba sa minima sa aton na tawag na social physical distancing. No? Kinainan gid na. So kung palangga mo, may gugma ka sa bawat sa Bacolenyo, imo ini obrahon. Ang aton na syudad naging safe, ang aton na syudad kamay lang ang kaso naton sang COVID o kapay pa matula na si COVID sa aton nga syudad sa mga paabot na inatlaw. Sa liwat, Action Art, mabuhay ka, kag madamo ang salamat. Halong o Kyon, Bacolod. Salamat. Good morning. Action Hotline. Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical dira sa Bacolod Emergency Operations Center. At the same time, team member sa gintukod nga COVAC Council. Now, importante ini. At the end of the day, ipaiway tanay ni kung ano man niya ang purpose ng ibanda. No, hindi ta malikawan no, may ara iya mga pagduda because admittedly personally ako ginpamangkot ko kibot ko ginpamangkot ko mismo sa mga listeners, ginpamangkot ako mismo sa mga kilala ko. Siling niya ti mapapakuna ka. Ako mismo sa primero nakapanghuna-huna, nakapinsar of dali lang. Why kita mapaintindi mo? Why ka bala ma-explikaran? Ano ning vaccine? Ti sino man niya tuon nga tulutunto nga mapatublok kay mo? Gaway ka sigurado kung anong epekto, adverse effect ini sa imo. Ti may mga process pagali na. Ay baluon pa. Checkaron pa kung lawas mo, kung bala preparado. Although may consent dapat, kag voluntary dapat, ini nga vaccination program o pagpangbakuna,
Importante nga doktor na maexplikar. Abi, itugyan tanis doktor. Amo na tani. Galing kay kung kaisab na kasi kwawi, kay bisan sa National IETF. Diba, kung mumambal kung kaisa si Secretary Harry Roque. May mga statement kung kaisa nga afterwards, bawion ka presidente. Galingin la ulo mo, nano iniman nga mga regulation. Ang aton diri subong kinanglanon is the expert or mga doktor nga mo na yang dapat naton pamatian, no? Kung may ara dira nga nagapalamalam ka nagambang na do doktor man kag tapos daw sila yang nakaintindi, that is another thing. Kag problema ta kun ta magpati, no? Kun akuya kung may research gidman kag amo nang ginahambal ni Dr. Surungon nga sa iban nga mga pungsod, gina-check pa nila to ang mga background or cases kag effect or adverse effects ni kung mabakunahan ka, that is a good reason. Kag isa ina kamayong indikasyon nga ginahimo sang authorities tang trabaho ginila. To kay hindi man lang nibutang balon karon nga pag sining tungaryo may para sa vaccine ni sa COVID. Tika balo ka naman damo kumbuyahan nga nagkuan mo, naghimo bala, nagpatigayon sang ilaman sining research kag sumong gina-present nila ang bakuna. Negosyo na siya ang bakuna. Tigaling way ta mahimo. Kay kun ini nga bakuna, kun hindi ni siya magamit, ang sigurado lang gid nga ma-assure balang bakulod nun, same thing sa iban nga mga LGU. Nga ma-assure ang pumuluyo, nga bisan pa, nga sa tuod nga sugilanon, bisan may vaccine ako nagapati, mangin kaupod na pangabuhi ni ang kagaw. Hindi na ni siya madula ang kagaw, ara lang na siya. Magapadayon ini siya, kay number one, di mo makita. Magsigin man na siya pun sa ilo-sailo, ang perti pag niya kinalain isang yawer ni nga klase kagaw, kay ti nagakuan sa iya, nagapabag-ubag, uga development, no? Kita mo may mga COVID strain, may mga yuki, COVID variant na. Kadasig siya mo sige-sige, bala kung makatapik siya sa tao, ma-develop naman, may ara sang pagbago. Diba kun mo na, ang question nga ni sini, ina pa explicar ta panadugang because time ta limited lang. Sa uli kon paano na ko may mga bagong COVID strain basi kundi naman niya masakop sining subong nga vaccine na hindi way kita mahimo sini kinanglanon tang mga eksperto but ang aton lang nga ginapanawagan please tun-an ta ni anay masyado. Tun-an ta ni anay masyado pagi sa mga eksperto ta i-research ninyo palihog ano gid ang dapat diri sa aton. Ano bala kay pareho sini ang Johnson & Johnson. Mangita sila yung volunteer, pero ang matabo di si Bacolod is clinical trial. Ako yan, di kuya. Kung ako, very personally, kaya number one, dapat ang Johnson & Johnson, ni magasto ni sila kag magpa... Halimbawa, bakal sila oras sa radyo daw, kag explicar nila nga mo ni, kung mo mag-clinical trial kay mo, yakad to ka, di mangita ka sang 40 anyos pa ibabaw, ilakip pa nila ang may mga comorbidities, nga ikuan ka, itublukan ka sang ila, vaccine na susi nga panilagan tadi sabi ko nung adverse effects siya ay ti ko na ko hindi ko na mapatublok kay mo tapos eksperimentuhan ka na kung anong epekto siya mo magturong kalimutan mo karon to kag nano ni may ipangatag ning Johnson & Johnson amo nang aton da nga at the end of the day while nga gusto tatanan nga mag-recover kag mayara na sang available nga vaccine but we are challenging the authorities to please inform the public, educate the public, and present the research, present sang inyo dira nga maginalantaw nga mga basihan or basis agon nga will inform ang publiko. May assurance ang publiko. Kalain ganing buot naton kung mapatay nga dalon mo sa veterinaryo ang sapat mo, may injeksyonan ka veterinaryo nga mapatay do mamaoy ka. O ayan pa kabuhi ni sa pamilya mo. Kay Chris Paul Javier Tanatan, good morning. Action Radio Bacolod. Gabanitor siya sa San Enrique. No Joy Sino Hinggoba. Pakanya. Ang iban karon naman dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero si
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. This time check is brought to you by Ace. Action Hotline. Ayos thank you gid no sa mga nagamonitor kay Madam Mati Espina. Good morning Madam. Salamat gid sa pagmonitor. Ken Alonso guys sa Tokyo, Japan. Sa China naman si paring Jerry Chopoy Magbanwa, Milili Oligo. Yata may happy birthday Cap Noli Villarosa sa Tanguboy. Birthday ni Cap. Insakto yung points yung nagpadala diyo silingeti subong ang ginahimo ta maasahan ta nagid lang subong ya pagpangamuyo tod kag amuning vaccine mo. Kaya si Kano hindi naman kuntat ang pandemic, sus maluoy ka. Hindi naman tani maglawig pa ininaw. Kay kabudlay gid. No, tanan kita apektado. Salamat man kay kay Elizabeth Malakagamala, no? Ara man si Nilda C. Guanse. Oy, ara man si paring primo naton Rafael Zamora. Happy weekend, monitor lang siya kuno. Salamat gid primo ha. Kag araman si Sir Joval Trinidad niya. Greet lang Bro Master Sergeant Sammy Aguilar, retired Philippine Army sang San Dionisio, Barangay Granada. Salamat gid sa inyo kay unikah iha niya Day Cherry and his wife. Namit magluto sang kalokalo. Baw, namit na kung may mga pinakasar. Why not the time sa atong napagpangalaga ng ako lang mabilin sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos nga presyo kada kapsula. Damo gina mabulig sa inyo ang pagpabakod sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Amo gina ang aton nga benepisyo. Nga ate, way labot kay ni siya nga produkto may aprobado Hotline. Sorry, sa way kong malabutan na, pasensya gid sa way kong malabutan nga mga minsay. Action Art Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. This Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.